Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:57. Sa libat, mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Masami ang aton man nga mga suking at tagparamati sa tabok sa kadagatan, isla sa Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto Balabutan sa ato sininga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado na presentation Petsa G9. Sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo mabasahan sa padawalaan lokal buwas. Una na ninyo din mabatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan. Manging katimbang man sa sininga programa ang aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan naman aton kagimusuhan ang pagtakop kag pagsulod sang kasisidmon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Magabulos temporaryo sa trono ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Papang Alvin Graba. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Wow. Liwat nga nag-opdanay ang duha ka mga papangs. Kulang na lang duha ka mga mamangs. Kompleto na ang hapon nila. Opdaman kita sa ato sininga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Ciudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda na inyo silagad ang korma sa silinga para tutunan tag sa Biyernes kag Sabado. Action Report After Edition. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras nga pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Manaya-naya katamtaman ang lakat sang panahon karon nga hapon. Bopron tagiti sa init, grabe gidya. Ang ibang taglima na ka beses magpaligo. Dugay-dugay balhas naman. Puwerte ang init ya. Puwerte ang ginot. Ikaw na mga balay mo, hara kabi sa mga tunga-tunga sang squatter. Ay abaw, kung kayo saway kag isang hangin nga mahaklo. Kay puraw na lang init nga pabatsyag sa bilog mugid nga lawas. Amo ang mga health expert nagasiling antes ka magtulog kung gabi, hot bath kagid.
hapbat kagidya. Kaya para lang nga pagtulog mo, lurikta. Hindi mo lang pagbason ng ulo mo. Bilog mo lang alawas. Amo ang bason mo. Antes ka magtulog kung gabibla. Nan, kay mangin mayo na ka makabulig-bulig sa mapaa nga panahon. Subong nga panyempo. Kaya nagasulod na man kita sa ginatawag nga El Nino. Kasun bulan, korisma na eh. Nagasalergi man yang bulan sang korisma kon tig-ilinit ang hambalan. Sa aton nga mga kaaksyon, sa aton mga tagpalamati, basti luyag nyo kag gusto nyo nga mangin kabahin sang coverage team sang Aksyon Radio Bacolod para sa 2022 national kag local election sa mabot nga Mayo 9. Gusto mo nyo mag-join? Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sa ginatawag nga data gatherers kag reporter para sa mga masunod nga lugar. Bacolod City, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Mueces Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinobaan, Toboso, Victorias, kag Candoni. Amo ini ang mga lugar nga lawag ko nga nagakinanglan kami sang data gatherer kag isa ka serbi nga reporter. Ipadala lang ang inyo resume sa sining email. One word niya, Aksyon Radio Bacolod. Small letter taranin niya. Small letter ini siya, kag one word. Aksyon Radio Bacolod News yahoo@gmail.com. O ko nami pagid idulong nyo di ang inyo resume. Personal sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod. Ari kami sa may 4th floor sang penthouse sang Wilrose Building. Ari kami sa may corner sang Burgos Locsin Street. Di ka po magtalang. Ari kami sa tubangan sang Barangay 9 nga Barangay Hall. Or ari kami lapit sa tubangan sang Emergency Room sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ano pag ginaulat nyo? Oportunidad nyo na ni. Inyo na ni. Para nga mangin kabahin ka mo, sang amon madinalagon nga coverage sang Aksyon Radio Bacolod para sa 2022 national kag local election. Aksyon Radio! Ayos! Nagisaman sa mga balita nga nakibot kita kay nasang aga, ang ining pagpatay, pagluthang sa Anay, Cotabato City Director, former Cotabato City Director sang Cotabato City Police Station. Actually, hindi man bago sa inyo ang ngalan, kay madugay man hindi din na nagserbisyo sa probinsya sang Negros Occidental. Remember sa ngalan ni Rolin Balkin? Si Rolin Balkin ang nagpangalagad man diri sa probinsya sa Negros Occidental. At sa uliti dito naging destino sa Mindanao. Nangin Cotabato City Director to siya. Pagkatapos sa serbisyo ya, nag-retire sa pagkapulis sa ranggo nga police colonel. Siya ang gindesignate nga city public officer sang Cotabato City sa idalom sang supervision ni Cotabato City Mayor Cynthia Gianni Sayadi. Ito nakibot ang halos mga mista, mga classmate, upper kag under class ni retired police colonel Rolin Balkin nga natiruhan ini siya
kay nagid lamang sang aga dito sa Cotabato City. Matambong siya tani sa isa ka ginatawag nga cutting of ribbon ceremony sa isa ka restaurant dito sa Cotabato City. Sa hinali lamang ini siya ang hindi pa babalaan kung ang nagatiro o nagasakay sa motor o kung sa ibang nga salakyan. Gintiro ni siya ang sentro sa tiro tiaragin siya sa masubo nga sitwasyon. Bubong ang igo ni retired Colonel Rolin Balkin sa ulo, indala sa ospital, pero ginpronsyar nga dead on arrival. Ang iyang driver, Serbia bodyguard, alam kati sa tiyan na igo. Pag may mga swerte atong mga bisita sa isa ka restaurant nga guest si retired Colonel Rolin Balkin, wala man sa may naulamid, kag wala man sa may nadalahig sa amo nga pagluthang sa kay retired Colonel Rolin Balkin. Grabe subong ang Cotabato kung mga kaso sang pinatsanay sa semente ngati ang Cotabato isa man sa mainit nga lugar sa Mindanao kung eleksyon ang paghambalan. Ang ilan nga mayor nga si Cynthia Gianni Sayadi niyo. Fighter man ni kasi mayor, babae ni. Puwerte niya pahambalon mo. O niya lipod-lipod Kung humanot kag bumanat niya sa mga kontraya. Gakapunuran man. Actually, si retired Colonel Rolin Balkin, isa ini sa mga security ni Mayor Sayadi. Kag every time maglakat si Mayor Sayadi, siya ni ang pangita sang security ni Mayor. I mean, ang trust and confidence ni Mayor Sayadi kay retired Colonel Rolin Balkin, puwertigid. Antes siya maglakat si madula-dula na niya gamay si Balkin. Ginapangita niya ni Mayor. Para kay Mayor Sayadi, mas kalpante siya kung si Balkin yang manging kaupo dyan kung di mo sa nga lugar makadto mo. May mga report kati, may mga threat na ni dati si Rolin Balkin nga nabaton, kaling kito ginabali, wala yaman bla. Ang hinablos gali ni Mrs. ko gani bla, nga to sa Cotabato na assign. Miyembro man sa Philippine National Police. Actually, upo din sila permi basket ni retired Colonel Rolin Balkin. Kalau ka ang habi ni Colonel Balkin, kung hindi kanta, basket. Hindi na ka upo dyan ni permi sa basket si Balkin. Nagmuno na siya kay Balkin nga, sir, halong-halong ka. Kasi ni Colonel Balkin siya, pa-tsamba-tsamba na kagpauna-una lang na. Ate Diyos kay natsambahan kag naunahan. Waigid kalabuhin na si Police Retired Colonel Rolin Balkin. Kaya doon kung anong plano sa pamilya, kung daloon din ang bangkaya sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Kaya ang asawa si Ma'am Maninay Oli Balkin. Actually, si retired Colonel Rolin Balkin, maninoy namon ni Mrs. Kasal. Eh doon kung anong plano sa pamilya, ang kabataan sila nga 2 bilog, 3 bilog, mga professional mga doktor man. Mga maalam ni kabataan ni Maninoy Rolin Balkin mo. Dugay na pdala naman sa una, sang asan ko sa una sa 4th District, covering sang Bago, Ulupandan, Valladolid, Pontevedra, San Enrique, La Carlota. Kamunin siya ng area ko sa 4th District, corresponding ko sa 4th District mo. Permi ko na ko ito nagkakanto siya sa Kwan, sa La Carlota. Nakaagir sa Chief of Police sa La Carlota mo. Kapitan para sa itong ranggo Sa pagkaon, upod kami ni Permis Lamisa, kung anong operation niya ni sa Bukito sa La Carlota, upod makuna. Sa kasang ulihiti, nangin maninoy na mo sa kasal ni Mrs. Ining si retired Colonel Rolin Balkin. Rest in peace. Our condolences sa pamilya ni retired Police Colonel
Rolin Balkin sa iya kapagtaliwan. Aksyon Radyo. Nano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report ni Action Artay Hupon gikan sa inyo Government Center. Apat ka mga strategic areas sa Bacolod. Nataran na nga pahamtangan sang mga bus nga mag-akomodar sa may pilyado sa syudad kag pasahero nga maapektuhan sang transport strike. Kasugod na ni sa Lunes sa duha kadlaw ni Lunes kag Martes. Balaod ta karon ang natipon nga mga balita ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa balita nasyonal, desisyon angot sa petisyon sang minimum wage hike. May balawaan antes ang bulan sang Mayo. Sa piya ka bahin Pilipinas may mo makarecord sang mas manubo sa 500 ka kaso sang COVID-19 sa kada adlaw nag-abot sa bulan sang Abril. Ang ining mainit ka panahon blaneo, ulubintahabon ni sa aton kung COVID-19 na pagambalan kaya ang virus hindi kagwanta sa init. Kasi ang forecast ni sang mga health expert nga manubo hasta 500 ang kaso sang COVID-19 sa bilog ng Pilipinas. Ay posibilidad ni. Pag-impose ang suggested retail price sa manok, pinatun-an sang Department of Agriculture. Samtang Pilipinas naglabot ang 1.83 million target kapag sa ginpalawig na Fort Bayanihan Bakunahan. Amo na ang pila ka mga dalag ko kabalita gikan sa National. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:13 na. Before kita mag-commercial break, check na ito sa Liga Patrol 2. Ato sa Coastal Patrol. Ibalawang ta sitwasyon sa trapiko sa syudad sa Bacolod. Sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin, pang may hapon. Pang! Sa aksyon na Eric, kumusta aton communication? Ara na pang? Oh my gosh, splatter, abi. Oh, Oh, ating lakibot ko may gas splatter. Singgo ga umpisa na ko may gas splatter Japon. oh, tera na. Te ayos na aksyon na Eric. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod, pila ka mga lugar diri makabig taman matawhay aksyon na Eric, especially kung passing ka sa area sang Burgos Lacson sa sining tinuon even ang aton sining downtown area ang makabig taman nga possible sa mga salakyan di pasahay kag aton si mga private vehicles aksyon na Eric. Pero ang may problema gawa kung going ka sa area sang 27th Street Lacson going man sa Robinsons area bangod man may pipila ka mga salakyan naman of course iban galiko pakadto sa mall mo na maka-create man sang traffic. Ang isa sa nalabayan man going kami kagina ni aksyon na Nexon sa area sang police station number 7 labay kami sa Bangga BM aksyon na Eric subong sini nagamat-amat naman ang paggutok sa pila ka mga salakyan especially kung going ka south south going ka sa may east direction going ka man silingan kag Murcia pangod man sa pila ka mga salakyan sininga tinion ang nagaamat-amat naman aksyon Eric pauli man sa ila sininga tag sa ka mga lugar sa area sa mansilingan kag Murcia pero lagi na lantaw ta gatrabaho man ang mga traffic lights ara man ang presensya sang pila ka mga traffic enforcers sa sining tinion. Nagpakikangot man kita aksyon na Eric kay Sir Ananias sa Lugmao. Isa diri sa ginpahayag ni Sir Ananias sa Lugmao amo ang may paggutok gawa sa area sang sumag especially kaya gina-rehab bala action Eric ang taytay sa sumag inaiya kung going ka sa south portion sang syudad sang Bacolod action Eric while ang kung going ka naman sa area sang Bacolod haling ka south abi haling ka sa area sang Punta Taytay haling ka sa syudad sang Bago pasulod ka sa syudad sang Bacolod tinamat-amat man ni siya gutok bangod isa lang kataytay ang magamit sa sining tinion pero guarded o kung fielded man
ang mga traffic enforcers. Ari man aksyon na Eric ang isa sa mga problema sunod diri kay Sir Ananias sa Lugmao kung ang aton sinig paghambalan man yelo makabig man nila nga yelo pero manageable sa mga bitaw alpha o kon mga mga Bacolod City Traffic Authority officers on field ang ining dalagan sang trapiko partikular kung magalabay ka sa dalan sang Lacson going sa syudad sang Talisay. Ari ang pahayag ni Sir Ananias Lugmao. Tingkla ang ang lagan sang going sa atong sakyan tungkol sa isa bitawa ang bilang madamo kung di majutay kasi man siya mabibisa dugay kundi sa mga wala oras sa katay No. So in general sir kung taon ta masyado katawhay ang mga talanunta sa syudad sa Bacolod. o siya pasok sa mga pan sa mga oras pamaton man lang sa mga ganang naman na sa isa doon ng sa may Cortesay basically in Lacson. May gawa piling at may mga utilities dito. Tapos ang sa aton sa Robinson, Mandalagan, nasa Sabong na nagulubinyak to, pero Sabong pa na sa ilo. Flowing na may sabol. Aksyon na Eric manageable iniya ang pahayag man ni Sir Ananias Lugmao. Te, kamusta? Why hindi kayo mandamo ang mga traffic accident ka nag-occur karong adlaw? Anom aksyon na Eric no ka traffic accident o na vehicular accident rather ang nagluntad kay na sang aga sunod diri kay Ananias Lugmao sa may area sang Galo Lacson may natabo nga 1050 sunod sa pero negative injury. Actually sunod sa in general ining anong ka mga aksidente puro negative injury diri aksyon na Eric sa may area sang Burgos may traffic vehicular accident involving sa duha man ka mga pribado nga salakyan sa area sang shopping. May araman aksyon na Eric sa may dalan sang Araneta puro truck naman ni. Puraw? Truck bala sagairanay. Ang pasili ka nga truck, ano na, mga dagko? Inabalang halid. Dagko mga truck bala halin sa may area sang Bredco aksyon na Eric. Nga may mga karga for insurance lang maningila sining importante bisan importante da magabunungwana isla bla ko na salakyan kaya madisponian pa kung tao tila ng istorya ya. Lain naman ang istorya ya. Dito gani kagina sa bay Bangga BM man as report na monitor naman namon di Papanga Nixon ang sagiranay man sang isa ka pribado nga salakyan kag ang duha ka motorsiklo. Pero nga sila nag-santikanay? Santikanay lang man aksyon na Eric. Wala man injury sa part nila? Negative man injury aksyon na Eric. Okay lang na iya kay madisponihan na iya ko na sila mo na insurance no? Insurance lang man ang kalabanan nagpa-record sa ila kag sunod diri kay Ananias Lugmao ang Mayo lang sa mga 1050s o kung vehicular accident wala sang injury. Amo lang ang pinaka-importante na. Amo lang beauty nga bisan paano tawhay-tawhay la. Matawhay ang dalanta aksyon na Eric. Kagina responder naman kagina ang patrol dasang patrol ang sunog sa area sang Sibukaw Barangay Banago at mailang kay madasig ang pag-responder man sa mga pumuluyo kay ang balay aksyon na Eric kilid lang bala sang baybay. Ti problema pa ni Malay basin na sidutan pero mayo lang kay ang tubig sa baybay amo na nakapatay gilayon sa sunog way man naglapta jutay lang man gamay lang portion sa dingding amo ni ang nasunog sa area sang Sibukaw Barangay Banago. Nangagaw? Nahingagaw lang, mayo lang kay nangagaw sa mga pumuluyo aksyon na Eric. Ang ining sunog nagluntad sa area sang Sibukaw Barangay Banago. Nagpadulo man gani kita dito even ang mga miyembro sa bumbero sa syudad sang Bacolod nagpatigayon man sa ila initial investigation. Mailang siding gani nila mailang kay laing gidya kung nagabinuligay bala. Nagaisa para matapna ang ining sunog. Importante rin mga balay nga hindi mo binuligay ito, tarang ka mo ito, ulamid eh.
Uy, makon mo na iya aksyon na Eric inablang sa barangay Banago, magambal kita yan. Di daw mo inikit lang ba ng balay? Gani. Oo, tapos magaluwas sa inikit, magambal kita si Bukaw, gamay-gamay, gagmay ng mga dalan, iskinita abi, gagmay man ang mga balay, pero mga balay, mga made of light materials, kung wait naman ginapangayo, base mo naman di malasan, balahaw. No. O at least ang importante dira yan, tao mismo, bisan sa amuning sitwasyon, binuligay aksyon na Eric. Sige. So far, ang maning sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod with Papang Nixon Taho, mini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kita, Aksyon Alvin Graba. There you have it. Sitwasyon sang trapiko sa siyudad sa Bacolod. May mga porsyon nga gutok-gutok, may mga porsyon nga halog-halog. May mga sag-iranay, santikanay, okay lang na yung mga sulo sa lakyan lang. Hindi lang tao. Yung sa lakyan, hindi madisponihan niya ka insurance. Kung tao niyang mga santikan mo dati, lain na ng istorya. Balikan talaga rin sa aksyon na Alvin Graba sa Ratipo rin si Mabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ato nga magka-aksyon, tagpalamati sa ato nga mga viewers, naka-like na kamo. Importante, share gid ha. Share gid. Laway labot sang like, share nyo gid. Ayos. Hel Javier, naka-like ka na, naka-share ka na. Nga po dira kay Hel Javier sa Purok Mayniswagon, dira sa area sang Barangay Bata. Marilo Travilla Katinoy, naka-share ka na. Toto Ray Flores Barayuga. Taga Barangay Pandanon, DSB. Sa mga nagapulo pangapid sa kapihan ni Pe Barayoga. Kung may hapon na sa inyo. Gary Urukay, nakashare ka na. Ana Sinoro, like kag share ha. Amo man si Imbong Jocampo daw sa Maaw. Sakay Jerel Gadudo, may hapon. Sakay Elizabeth Gamala, ano na nga pagpamati kag pag-monitor. Paring kita lang sa guys sa Tokyo, Japan. Tita Bibing Severino, Athea Kim Miriman, good afternoon. Annalyn Villa Ester, Bat, mayong hapon da. Bergie Olpinda, sa Celine Homes, si Annalyn Villa Ester Bat, pulo pangapi mo siya kliyo. Salamat kita. Christine Minyes Villalobos sa DSB Barangay Pandanon, may hapon na sa imo. Bow, hi. Paring kayo naman sa guys niya, hi. Magita daw. Ray Flores Baryoga niya, heartache, kag share Dan Ludi. Very good. Salim ni Toto Ray Flores Baryoga. Angela Gayondato Castillo, mayong hapon na sa imo. Hi. Sa kay Joanny Mel, may hapon na kay Joanny Mel. Bao, si Lodi ko ho. Si Lodi ko, Peter Maymay Noble. Ang Lodi ko nga upod ko sa council, sa barangay Panokoy, si Kagawad Peter Maymay Noble. Bao, hi, Nay. Kay Nanay Tessie Noble ta may hapon na. Hi, Nanay Tessie Noble. Hoy, kita do. Totong Noble may hapon man na. Siling ni pare retired SPO1 Lito Ibandab lang. Sinya close kid kami ni Sir Balkin. Waigid waigid kasalbar ang akong maninoy pare Lito. Ibanda to, ano mo na, may mga importante na matagaan ng ustisya, makilala ito mga suspect, kapapasakaan kaso, malinong na ng kalag ni Maninoy Rolin Balkin, ito siya kinabuhi, matagaan ustisya. Mary Grace Ignacio, may hapon da, para sa Hong Kong, si Gary Urukay, Gary Urukay, ara maglidaga monitor sa ato, no? May hapon nila kay Gary Urukay. Hey!
Gary Urukay nakashare na ko idol. Very good. Si Dino Alec, pamilya Munyosa Carmen, Village Siligaran. Ara man ga monitor sa ato. Salamat gid ha. Steady pulse, hindi magliso-liso. Mabalik ang inyo siring patutunan. Pagbalik naton, report na gikan sa atong siring mga Patrol Unit Reporters. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon, mahilig Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon.
Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat na Balik diri sa ato nga pagpangalagat, Action Report Afternoon Edition. Check na mga report na gikan sa ato sa Iba Patrol Unit Reporters. Standby sa report National Bing Grabag gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Unahon ta report ni Action Art Tayupon gikan sa New Government Center. Apat ka mga strategic area sa Bacolod. Natalana nga pahamtangan sa mga bus nga mag-aakomodar sa mga pilyado sa syudad kag pasahero nga mapiktuhan sang duwa kadlaw nga transport strike sugod sa Lunes hasta sa Martes.
Yaring report. Line number 2, Action Art Ayopon, may hapon. May action, Eric, bantay ka lang na sa area sang kuana. Sang panukoy kinabayan ka na sa bus. Di nga lugar na. Apat ni ka strategic areas. Amo ni siya ang Barangay Sumag, Barangay Bata, Barangay Granada, Barangay Estefania. Amo na mga areas action, Eric. Ang bating gusto na to, basi kulam la isa. Oo. Pero amo na siya Estefania, Granada, Bata, Sumag, no, areas ang butangan nila sang bus action, Eric, para nga mag-akomodar ini sa talan nga mga pasahero nga ginapabot maapektuhan sa duha kadlaw nga transport strike. Actually, ang matabos ini ginahulat man gani ni Councilor Dindo Ramos. Kay initial pa lang nila nga pag-istorya na Mayor Bing, pero ginaplansa pa subong lang system action, Eric. Kung malamay ara sang o inuoras sa pagbiyahe nila. Kaya recommendation ni Councilor Dindo, dapat 6 o'clock sa aga, umpisa na mo ang pag-trip sa mga bus para nga at least kung kinanglanon nga magbalik siya sa trip, every hour ganiyang iya sila dapat nga recommendation. Pero tiyang final siya sa Office of the Mayor kung ano ang desisyon nila. Now, of course, priority ang mga empleyado sa city. Pero may ara man kung makarga madala ang mga ara nga nagabantay sa dalanon, di madala sila no, sa paghakot sa sining mga bus action, Eric. Now, panugan ka ni Councilor Dindo kay kumong at tingin na plastar pa ang mga areas ni. Pero may ara na siya sa hindi, at least amo ni siya ang namuno niya. Kaya lantawon, no? So kay Sir Dindo, kay ang plano diri sa city, i-post ni Action, Eric, no, final nga setup, kag ang final nga route plan sa Facebook page ko no sang PIO sa Bacolod, ka mo sa standby. Kay i-post lang da, no? Di sila nga ako ni initial ni siya, nga din kasubtan na, day sa ilang meeting ni Mayor Bing. As to kung ano gid ang final nga system sila nga bantayan lang in the coming days. Kung hindi man tonight, basi buwas Domingo, ma-post na ila sa PIO office. Siya rin nga parayag ni Councilor Dindo Ramos. Ma-provide siyang sa buses ng city sa apat ka location. Sa east, sa north, at sa south. Then ma-converge nila sa may sa may plaza. Then sa plaza kay Dulong, doon mo na siya. So bali sir ang matabo sila ng apat ka buses. Bisan sino lang pwede makasakay. Ang priority ang government employees sa city. Yan ang iban nga pwede makasakay man. Ano lang ma-accommodate. Siyempre balik-balik mo na siya. Pero ang example sa Sumagto may ara, sa Granada may ara, sa may Sitangila may ara, sa may Bata may ara. Yan malabali na ang buses. Hindi gulong sa plaza, wala na. Sa plaza lang ang apat ka sites. Kamutangan. I-post lang nila kay gina-finalize ko, no. Gusto ko mag-participate, yan kasi daw lang hindi pa nila na-finalize. Kaya ko na kuya pagustuhan nga niya, every hour niya, pag-abot niya, 1 hour naman, balik naman. Hindi sa time nga na mga 8 na matapos or early 6 o'clock na start sila. Amo na ako nga recommendation ko sa ila. Amo lang sa Eric, ang question niya, bot kung may mansilingan, kitang mansilingan, nga tan importante, mali mo, kamo manandang nagabalantay. Gani? I-check na kay ang final, sila nga pagplano, pagplansa, ara sa Office of the Mayor. So para apat ang nabalaan ni Councilor Dindo, nga daw final na, nga may ara sang bus, ngay pahamtang, asto ko na nung oras, masugod ang pagbiyahe, bantayan nyo diri, Action Eric Magmano sa Action Radio kag sa post sa PIO. Ayos kan sila hindi mag-share siyang program mo tapos la Doc Chris, may gabi da. Ano yung hapon may lang pag-monitor. Kaya siya kayo nag-attend sa candidates forum. Ay ngaw. Nakatamban siguro ka libak na kapon. Kapoy guro, kapoy man Kapoy, grabe kita niya siling kwan.
pagserbisyo nga daan sa pagpangbakuna. Subong, sige, sa mga lugar na Action Art, may mga vaccination, subong yun, no? Sige, Ah, namo schedule. Bisan gabi, may ara, hindi ba? Ang gabi at amon sa mga fast food chain bala nga naging partner sa city. Ara gyapon na, kay sis gyapon na. Alag yapon galing katin daw iban way naga 24 hours kay usually pag abot alas 10 Action Eric iban way naman nagakatto eh. Gani man. O tilayin sa una to sang naging mugasa kiti nga hasta mag-aga nga ni iban nga linya mo Oo. para lang mapapakuna pero kung mo subong amo na ganing reason nga sila niya i-educate na ng tao kay iban way kabalo nga may bakuna nga guidelines ka pwede sakto na na. ang 2 months kung Oo. Johnson ka nga mabakunahan sa Correct. booster shots. Oo. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon, mga ka-action, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka sa bisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat gid Action Art Tayhupon ang duga sa nakon detalye babatian sa pagpangalaga sa aksyon. Firing line ni Action Brian Morden. Sige, sa iluhanta ang report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa natipon niya sini nga mga aksyon balita. Action Alvin, may hapon na please kami. Aksyon na Eric, ining tatlo ka mga ginaligar drug pusher through bypass operation sa duha ka separado nga lugar sa 4th District kagabi sa barangay Lagasan sa siyudad sang Bago na aresto ining si Jan Dominic Balende alias Goygoy, 21 anyos kaga residente sa Purok Tadtad Barangay Bagasag sa amuman nga syudad. Sunod diri kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ang Bago City Police Station. Si Balende aksyon na Eric ang ginakabig nga street level individual nga kag naaktuhan man sa mga kapulisan nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka police operatives. Sa pag-usisa sa mga kapulisan, na-recover man saya ining pito tanan ka plastic sachet sang suspected shabu kag isa pa ka unit sang motorcycle, isa ka Rusi nga 150cc. Ginapatihan na sa mga kapulisan amo ni ang ginausar sa pagbaligya kag pag-deliver sang illegal nga droga. Samtang sa corner La Carrera, Granada Street, Barangay 3, Poblacion sa siyudad Santa Carlota, na aresto man sanday Henry Araneta, do kapangalan gid sang sa DCI para sa una aksyon na Eric si Henry Araneta alias Gaming, 21 anyos kag ini si Eden Rose Tibon, 28 anyos lunsay nagapuyo sa sitio Carolina, Barangay 2, Poblacion sa amuman nga siyudad. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, caught in the act din ining duha aksyon Eric nga nagbaligya sang isa ka bulto sang suspected shabu pero sang ginusisa sa mga kapulisan nakuhaan man ining si Tibon sang 8 pagid ka plastic sang suspected shabu. Sa diin na recover man ang isa ka unit sang Suzuki Raider 150cc action na Eric. Karon ining duha ang nahunong man sa custodial facility sang police sang La Carlota City Police Station. Isalot ko na lang ni aksyon na Eric ang balita sa station number 5 diri sa siyudad sang Bacolod by bus operation man natabo sa area sang Barangay Montevista diri sa siyudad sang Bacolod. Din nang naaresto gin kilala kay Rene Yanson, 45 anyos sang Barangay Villamonte diri sa siyudad sang Bacolod. Na usulo diri kay Police Captain John Christopher Masangkay ining si ining naaresto nga si Yanson aksyon na Eric ang
Nakabigman sang ila sini nga hanay bilang street level individual kag akto pagid nga nagbaligya sang suspected siya na recover diri ang 5 ka plastic sachet sang suspected siya nga may standard drug price 77,000 pesos. Report sang patrol inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka mga bahin sa Pinas. Labot ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa banta, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat gid Action Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kag report gikan sa Police Station number 5 ang mga bypass operation sa Bacolod wag gid untat no. Damo gid adoy sa Bacolod no. Damo gid kwan. Damo gid palasuyop. Muni nga dinakpanay probaw. Way gid minyara. Way gid punaw mga nagabaligya Shabu. May hapon dira kay Evelyn ni Pomoseno ara sa area sang kuano sang Makati. Melvin Peñafel sir may hapon. Milili Oligo da may hapon man. Kay Orokay Castro Jezebel sa may sitio Mambanao din ang sitio Mambanao man. Naka-kuha na siya, naka-share na siya kaga, naka-like naman sa hua. Sila ni Helabier niya, 411. 411, done. Sa kay Angela Liarte, kayong dato, dara sa may bangga, Totong Felisa, always di saya. Kuan, Barangay Kudkod, San Carlos. Sitio Napaturan. Jezebel Orakay. Baka layo-layo mo sa lugar mo gali. Sabi ko, lapit-lapit lang ang imo lugar. Layo mo gali, no? Werting layo amon ang imo gali nga kuan nga lugar. Ang mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, nga mga taxi driver na tunda, halong lang kamo sa kuan sa inyo dira nga pagmaneho. Importante, safe kita. Sa kay Romila Ocalinas, may hapon nila kay Romila Ocalinas. Pa-check attendance mo sa kay naga-monitor man sa kada hapon di, no? Si Madam Vanessa Mayo, Jinky Jelagdon, ag-ebony butser sang Germany. Tamay lang mga kasimanway sa banwasang Morsya ka nami isang kwano, nami isang bayabas nung aging padala ni sa mga pamilya ni Ibon Butser sa Morsya. Nagpasang ito sa Action Henry, no? Salamat kita sa mga pamilya da, no? Sa kay Jonel Halyurina. Nga padala kay Jonel Halyurina. Ka monitor gid siya sa aton sining pangalagat. Salamat kita. Dugangan ta ang aton nga magsabalita. Pagkatapos lang sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin D3. Ang
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa Pabalik diri sa tumawalagat may hapon dira sa pamilya Castro, taga pamilya Urukay, dira sa may sitio na Paturan, Barangay Kudkud, San Carlos City. Dira kay Joanna Urukay. Ang parte sa untat biyahe, tidamog ang banyo ti madayon. Dayon kidyang untat biyahe sa Lunes kag sa Martes. Pero may iban siguro nga hindi man nagbiyahe. Muna panawaga sa ato sa kapulisan nga ang mga utod nato nga hindi mag-upod sa rally, respetuhon sang upod yaman ang mga driver. Hindi lang ta mag-apply sila tawag lang nga physical. Iti lain na ng istorya ya pulis na ng kontra nyo da. Iti ka panawagan ang mga driver, ang mga nagkalain nga mga transport group nga opdan ang ilas sining rally. Kaya may iba niya nga daw hindi siguro mag-upod. In fact, si Mr. Frank Carbon sang MBCCI ito sang isa kaadlaw sa Interview Action Art, nagpa-reserve nga daw nagapadayon sila sa pagnegosyo kag hindi sila mag-upod sa rally, no? Although ati ang ining rally nga imoon sa ito mag-cost-oriented group para man sa pangkabilugan mo. Hindi man para sa individual lang. So, updan ta sila. Iti ang ilang singgitan nga ang tanan niya makabenepisyo. Pero mo na siling ko, on the other hand, sa mga mag-rally buwas o sa Lunes kasi sa Martes, sa mga-untat biyahe, kung may mga upod ka mo niya magbiyahe, respetuhon nyo na sila kasi ila man ay parindugan. Hindi lang tayo maghinabuyanay sa kitinagada, magtinupanay, kasi ila na istorya sila siling ko na pulis na daraya ang inyo nga kontra. Ayos? Gusto ko pa, chimpo ko lang alang na boss, ibunibot siya, ara pa ho, nag-apas yaw. Still monitor on and uploading. Ay, puwerte si Ray Flores Baryoga. Sige ang inyo patutunan action report after audition sa Sabado nga presentation magatakop ini. Balik naman din sa Lunes. Ato sining mapatrol na yun at reporters in action. Ang nagpalagay ko ng hapon, Action Art Tayhupon, Action Alvin Graba, back to back kay Action Nixon Tahom. Ato nga piloto sa Patrol 2. Ang iba niya mga dalag ko kabalita, information, standby.
Mabatian sa pamalakan sa Action Firing Line ni Action Brian Mordem. Opo diri sa ating mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri sa ating IT expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Balagay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa nga sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, standby na sa masurong na programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action and Defensor. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, kit-anay kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbalo Nagasaling, salamat gid sa inyong papamati. Happy weekend, mga kaaksyon, sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio #1. Aksyon!